Thanks God, it's Friday. Sa liwat mayang hapon, Bacolod, may hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong siling nga mga kaaksyon tagparamati sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto Malabutan, sa atong siling nga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan tagsa kahapon diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Ang inyo palatuntunan Action Report. Afternoon edition, Biyernes na presentation. Petsa 5 kita bulong nga kwan nga petsa ha sa bulan sang Pebrero. Kamusta ang aton nga makaksyon? Thanks God, maayo ang lakat subong sang panahon ini nga hapon. Daw pila ka mga kahaponanon nga do nagatiri-tiri, nga do nagahibi ang aton kalibutan. Way sang hapon nga hindi mag-ulan hasta na magabi, kung kaysa malabutan pa hasta kaagahon. Subong nga hapon, baw ka nami sang butlak sang adlaw. Do nagatagi-ti pagani ang diya sini nga silak mo. Ikunara ka dara sa barangay Palaka, Banwa sang Valladolid, sa higad sang Baybayon. Ang sunset makita mo ginada aktual mo. Sa barangay Palaka, Valladolid, sa iladara nga breakwater, kung natinaw ang aton kalangitan, makitaan mo gid ang pagtunod, amat-amat pagdula sang adlaw. Kanami sa lakat sang panahon karon nga hapon, kabay pa ang ining maayo nga lakat sang panahon, makahatag man sang maayo nga paminsaron sa aton nga makauturan. Kagkabay pa ining maayo nga lakat sang panahon, maga-apekto man sa maayo kag matawhay nga sitwasyon sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa gihapon ang aton nga reminder, ang aton nga biso sa aton nga mga tagpalamati, mintras tanto nga way pa kaabot ang vaccine, ano gani? Mintinar, sustain. Ipadayon ta ang pagsunod sang health protocol, paghugas sang kamot, pagsoksok sang face shield, pagsoksok sang face mask, kag social distancing. Amo lang ini ang aton nga panagang, kag sapin-sapin durante nga wala pa kita matublokan sang vaccine kontra coronavirus. Siling sang aton gobyerno sa second week or third week sa bulan sang Pebrero, hopefully mag-aabot na ang bakuna nga amo ang magabato sa virus nga COVID-19. May mga simulation exercise sa subong pa lang ginahimo ang aton pila ka mga local government unit kung paano kag ano ang sistema kung ikaw tublukan sang dagom kontra COVID-19. May nagasiling nga hindi kuya magpabakuna, hindi kuya magpatublok sang ginatawag nga vaccine kontra coronavirus. Pero most kalabanan nagasiling tsimpo na, tama na, sobra na. Pakigbatuan ang virus nga hindi makita, pagi sa pag-inject
sang vaccine. May mga tao nga doon na hadlok yapon magpatublok sang vaccine kontra coronavirus. Ang iban worst kay nakita kag nahadlok gid sa ginatawag dagom. May mga kilala ko na iban nga ni senior citizen na pagkakita sang dagom ay nagapalamuypoy ang kalawhasan. Pagkakita sang dagom nagakapunaw. Ang iban kumusobrahan makakita sang dagom nagakalipong. Nabahala na. Takon mapatublok kay nahadlok takon sa dagom. Ayo. Amo gina ang pinakasakit sa tanan nga sitwasyon. Kita dagom, kita dugo, nagakapunaw. Ikinanglan ng aton nga makuturan, maghahanda na. Ang aton nga mga LGU sa nagkalaylain nga mga syudad kag banwa, sa nagkalain nga mga riyon, sa nagkalain nga mga probinsya. Ang nagapatigayon na sang natawag nga simulation exercise. Ang aton nga mga barangay official sa nagkalalain nga mga barangay nagapatigayon sa ginatawag nga survey sa ila mismo constituent, sa ila mismo pumuluyo. Ang pamangkot simple lang. Magapabakuna ka, magapa-inject ka sang vaccine kontra coronavirus, yes or no ang sabat. Kaya dara mag-gauge magaserbi ng atraksan sang aton nga mga barangay official kung pila ka porsyento ang nagapasugot kag hindi nagapasugot nga injeksyonan sang virus sang vaccine kontra coronavirus. So muna nga subong pa lang nagaamat-amat na sila sa pagpatuman sini. May mga lugar nga mag-survey vaccination center. Katapos ka nga injeksyonan sini mga 1 to 2 hours ibutang ka na sa isa ka lugar nga dara ka lang anay magapahuway-huway sa sulod sa isa tub-tub 2 ka oras kay obserbaran ikaw kung ano ang epekto sa imo sining lawas kung injeksyonan ka sining vaccine kontra COVID-19. May mga pagpanghanda dira ang aton nga Department of Health. Kamo ang in charge sa sining pag-inject sang mga vaccine sa aton pumuluyo. Ayos! Ay nyo para tutunan action report after edition pag-updan sa aton sining nga mga patrol na unit reporters. Assign na karon fielded na sa tag sa nila sining ka mga areas of assignment. Magadulong sang pinakaulihi nga mga balita, labas nga mga balita nga mabasahan ninyo sa pamataan lokal. Buwas, una na ninyo diri babatian sa pagpakalagad sa inyo para tuntunan. Updan magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio sa master control sa technical side, si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Sudan Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer, Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinubaya, ang regular ninyo siningang korman sa sininga palatuntunan. Ako diri talos lang diri temporaryo. Tag sa kabiyernes, ako naman si Action Eric Magbanwa. O
Urit na sa mga nagaulobra, pahuwayway na. Relax gamay. Sambuwa kagatubang sa laba liog. Preparar na Toto Andy kag Toto Liomar. Pod kay Tatay Iser. Preparar na para ganar. Nano mga balita nga dapat ninyo bantayan gikan na sa ato sini nga mga patrol unit reporters in action. Bantayan naton ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni aksyon Eden Abuso. Kaso bato kay Anay Mayor Montilibano. Sa siyudad sang Silay, gindismiss sang Sandigan Bayan. Amo nang balita nga mayo para kay former mayor sang Silay, Uti Montilibano. Ang balita naman gikan sa New Government Center, dalaw ni Action Art hupon karon nga hapon, City Health Office padayon nga nagapilar sa mga ginikanan nga magpabakuna sa ila kabataan sa nagapadayon nga vaccination sa polio kag tipdas. Ang mga balita sa nasyonal gobyerno ginplastar ang patakaran sa pagsuksok sang face mask sa sulod sang mga salakyan. IATF ginaprobahan ang unimpeded travel sa mga personnel sa gobyerno para sa official business. Sa piyakabahin, libre nga dialysis para sa mga senior citizens. Uy, nakalusot na sa House panel. Buti mayo gid ni. Dako-dako gini mabulig sa aton nga mga senior citizens nga nagapatigayon sang dialysis nila. Libre na nga dialysis sa mga senior citizens. Dako ang tsansa nga mangin isa na ini kalayi na nakalusot na sa House panel. Sa piya kabahin pagpasulod sang mga dumuluong sa pungsod, paghahalugan na. Hindi naging instricto basi kung puno tadi ka Yoki Bayran kung halugan ta ang pagpasulod sa mga dumuluong di. Ay, puertiho. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Mayang hapon nila kay Nong Ernesto Cervantes sa Valladolid. O sa kay Manong Ernesto Cervantes and family dira sa Valladolid. Gamonitor gid sila ho. Si Jesus Suarque sang Sugar Land Hardware. Oy, nagapamati man sa aton ay aton nga suki. Great ko lang si Mama Gloria Ong di Maandal. O sa kay Mama Gloria Ong di Maandal, kay Papa Nonot di Maandal, gapamati gid sila gleo. Sila ni pare John Solinap kag ni kumare ko Ronalyn Solinap sang RG Solroping naga-monitor gid sila. Salamat gid kay Mr. Mrs. Gloria Ong kag Nonot di Maandal, baw naga-monitor gid sila. Salamat gid sa iyo dira nga pagpamati. Nangin suki na sa inyo sininga palatuntunan. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:16. Check na to sila nga Patrol 2. Ato sila nga Crossville Patrol, hibalo ta sitwasyon sa Metro Bacolod. Kay waay nagaulan, nami ang tiyempo. Kamusta ang aton sini nga trapiko? Gutok yapon, gutok. Ari si Action Jan Diaz. Live report sa Patrol 2. Action Jan, may hapon.
May nga production na rin sa mga ka-aksyon ang patrol ari kami long area sa Burgos Lacson sa ring hapon ito of course ari kami from east going to west direction ang traffic situation sa ring hapon makabiging right to moderate action Eric ang traffic lights area sa Burgos Lacson nagafunction nagagana of course no kay wala man diri sang mga problema o grabe mga interferences o kung guba diri mismo sa may traffic lights action Eric sa bahin sa Burgos Lacson. Karon Biyernes, expectaron mga ka-aksyon na mabulbog at magmahinay nga trapiko bangod man kalabanan sa mga ka-aksyon nagapauli sa tagsaman ka mga lugar ibala sa duwa sa Metro Bacolod basta Biyernes gani rush hour pagid mo oras mga ka-aksyon kung nagadali ka sa matrabaho mas o kasi mo kalatuan mas prion nga tempranuhon siguro ang pagkalin si mo nga lokasyon nga ginalinaan para at least hindi ka madalatar si mga kalatuan kung transaksyon action Eric. Sa nga po may pila ka mga porsyon sa syudad nga may mga nagluntad o kunabi makabinat sa mabulbugat ang trapiko bangod sa pila ka mga hindi makontrol nga mga circumstansya. Isa diri action Eric diri sa area sang circumferential road malapit sa bahin sang Barangay Villamonte mismo nga sakop nga lugar nagabulbugat ang traffic situation bangod sang isa man ka makabig na to nga insidente nga nagluntad nga hapon kaya ang taxi abi wala gid makalin sa tunga sang dalanon madugay makuno mga almost 20 to 30 minutes antes pa man ini nga fifth o kung nabigin of dance sa mga kapulisan para makakasatuwa sa dalan ang taxi. Kimantining hapon na moderate heavy to heavy ang traffic ang mga kapulisan ang sundot iya Catalisay City goro nga police action Eric amo ni nagmando sa traffic dira sa lugar kaya may portion dra no nga may ara isa ka linya sang dalan nga wala hindi mas pwede aras ng sandalan ang taxi nga wala makahalin action pero tatisabo ang mga tingon nagbalik man sa normal ang sitwasyon sa traffic o mismo sa circumferential road ang mga kaso kay ina bantay na sa tumakakson sa pila kami sa public affairs program atong taxi ni basta damo nagpamangkot tamo rin siya ang ginasakyan sa isa ka babae kang lalaki kating lalaki amo ni ang mga kabataan niya ginaligar nga tinadakpan nilang ilamay may upod nga krida dito sa taxi action rin wala makalin sa sulod amo nga nadugayan ang taxi kay hindi ba mismo makalin sa piyat bahin diri mismo sa sulod o kundri sa may area sa Barangay Villamonte wala labot nga pila ka mga establishment located ng barangay hall nga under construction ang pila ka mga kinanglanon nga materyales marami nagaralapaw man sa dalan kagadra mismo malapit man sa may barangay hall may mga canopy nga ginpamtang sa kilid abi along the road did kay on nagdapat sa simulation exercise kay nasang hapon wala pa man makuha gilayon kay siguro ongoing assessment pa sa Bacolod Emergency Operations Center pero isa man nagalabay kay naga-shortcut dra wala pa lusot kay karabanan dra na nagalabay pagkadto dito sa may CL Montelibano nga alagyan pakadto na action direct sa area sa homeside sila nga po expected nahina ang mabugat at trapiko dahil mismo nga lugar bangod makaaksyon sa medyo magruguto kami nakaparking sa kilid sang dalan. Pero kung pila ka mga mayor nga dalanon pag ginangaton ka doon sa palibot sang syudad sa pila ko rin monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office sa niman nga hapon makag-haunted heavy ang traffic situation from area diri sang Ramos Lacson going makaaksyon dito sa Buri Road Ramos to Buri Road nga area magrugugat ang trapiko pero may pila diri ka pwede nga lutsan ang aton nga makaaksyon dahil binako nagadari ka mo sa man nga kalatuan. May mo sa gihapon maglabay makaaksyon diri sa area sang biyo sa kinadrive pakadto dito sa may Santo Niño stop sakop sa barangay 2 syudad sa Bacolod dagko mo malabay pa north sa nga portion sang syudad then diretso makaaksyon sa may barangay Banago paglabot sa may Taytay right turn padalapos kami diri sa may Banga Pepsi makaaksyon at least inyo malikawan ang mabulbugat nga trapiko diri mismo sa area sang dalan sa may barangay Mandalagan dra sa may Buri Road mga kaaksyon sa piyak nga bahin sa monitoring man bitaw ang area sang Hernais Araneta padulo mga kaaksyon sa Lizares Araneta siniman nga po mabulbugat ang traffic situation na binadri sa intersection point sa Lizares Araneta mga kaaksyon kaya kit almandri mga dipasay nga jeepney maruta Bata Libertad nga diri nagalabay kag bagliko okay of course damo daw sa masalakyan nga Quezon Valley mabulbugat ang trapiko mga kaaksyon traveling area kung gusto nyo diversion road, siguro before gina-advise natin, pwede kang karabay dito sa area ng 16, dilapos ka mo dito sa may Singkang. Pero sa nga po, importante tayo yun ang biyahe o kunabi ang lakat sa mga salakyan. Hindi ka nila madugayan ikaw sa mga pagbiyahe, mga ka-aksyon. Diri sa area naman sang Lacson Extension, siling hapon like to moderate lamang ang traffic situation, di man mo sila tanto kabugat ang trapiko mga kaaksyon. Ang patrol bago ginamang kita nakalabay diri sa may plaza publika kay siniman nga po magkabig lamang diri nga like to moderate ang traffic situation.
Sadto, kay of course, may mga sagabal sa dalan, may grabe, mga pinaka bazaar nga nahamtang, ang mga medyo nagatugas ang trapiko. Sining hapon, kay kumong tinlo na dra, may nagapagkabi nga masalakyan, pero at least, no, wala sa may nagakatugas ang trapiko mga ka-aksyon. Tayo yun ang biyahe sa masalakyan, except nga may ara, dra, nga mga dipasahe, nga nagapundo along areas ng Rizal, Gatoslao, nagkakuha sang pasahero, mga ka-aksyon. So, far na may isang panyempo natin sa palibot ng syudad, manay na yung panahon aksyon erek, tinawang kalangitan. Yes. Daw, wala gid nagatipon ang galoma. Daw, wala gid nagitanig, guro naman sang ulan, bisan din muno naton, dani hindi lang mag-ulan. Yani. No? Kay kagapon din muno ginaton hindi ka lang kiti pagkapilag pagkagabi nag-ulan sa ati sa di sa bungad law bisan din muno way lang ulan para way lang baha no hindi lang tugnaw kay ka tugnaw iban daan nga gawon biyernes nga daan Tuod na. kamo gid sa kanto iban ka sako na ang Lacson gid Lacson Tourism Street Oo. aba masuro ko sako ng sitwasyon diri mga ka-aksyon mga salakyan gat sinumbali na siningat yun, lakip na sa tubang sang provincial capital Laguna. So, para na pinakasitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod kung dalagan sang trapiko, ang atong tagambalan mga ka-aksyon. Sa atong parang yung matag para mati, basta mo sining panyampo, na magiging mahigor sa mainit. Sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Ulas mo na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa Third Habit sitwasyon sa Metro Bacolod Report live sa Patrol 2. Back to back kay aksyon ninyo Bugina. Kabay pa nga magapabilin nga matawhay kag mangin mayo ang lakat sa aton sini nga panahon. May mga porson sa dranon sa report na action dyan nga mabulubog atong trapiko pero may mga ginahimo nga mga ginatawag nga diversion. Kung sa mga military pa diversionary tactics ang ginahimo sa aton nga mga taxi, sa aton nga mga driver kung paano nila siya malatsan kag kundiin sila nga lugar sarang makapanglaktod nga mahapos kag madasig ang pag-abot nila sa ila sini nga destinasyon. Balikan na lang sa Action John Diaz sa ESN po mga action balita sa Friday nga presentation Action Report Afternoon Edition diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. May hapon dira kay Tita Bibing Severino. Kamusta dira Tita Bibing Severino? Kamusta si retired Major Ding Dong Severino? May hapon dira kay Toto Ronnie Tiberio ba? Toto Ronnie Tiberio. Kapamati gisa to, no? Dahil sa may bangga Totong Barangay Felisa, si Madam Angela Liarte Gayondato. Ara siya? Uy, kay kumari ko Cheryl Anlap Tayhupon. Mads, may hapon da. Musta nga itong pispis da? Daw manggarano ka na subong sa pispis. Well, tigit ang papalangga ni Pari Arts ang iyadara nga mga kapispisan sa yagamay nga kagulangan sa Tayhupon Anlap Residence. Wala pa nga api si kumari ko Cheryl Anlap Tayhupon. Nagamonitor gihapon kag dira sa barangay Ujungan, barangay Ujungan, San Dionisio, Illinois. Mayong hapon dira sakay Wilson Aris ginatamyaw ya. Malang kuno dira nga pagmonitor ara sa sakwano sa Vienna City, Austria, Europe ba puwerte. Jocelyn Libuon Dispoho may hapon dira si mo madam. Musta ka da? Sa Sweden ara si Emma Alquela Kelmstorm. Sa barangay Kabug si Trexie Obuseyo. Si Sheila Alagos taga-monitor man, no? Si Surayda Lucero. Mrs. Saldiriston may hapon totoo Saldiriston and family. Sakay Selbit Yap. Ara si Selbit Yap po monitor man. Ay, puwerte. Sige, magabalik ang inyo sa ring patutulan when we come back. Report ni aksyon na dinamo susundan ni aksyon na Tayhupon. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato sa nga pagpangalagad may hapon dira kay Noel Amar. Sa kay Romy Agsam dira kay GMR Siron. Sa kay Manjo Arnejo. May hapon dira sa imo kag of course sa kay Toto Ramil Ugatis Hanoy. May hapon gid dira sa imo no. Toto Ramil Ugatis Hanoy. Bing Manohoda mayong hapon kag kay Maria Ko. Ano ni siya ni Kwan? Ni pare ko Manuel ko. Sakay Susit Alunan daga Galantawa sa aton sini sa Hong Kong dira no. Salamat gid. Si Ramon and Lucky Kyle Bimbim at Chibar sang Talok Bago City ginatamyo kamo ni Ligay Villares at Chibar. Sakay Maylin Osano mayong hapon, sakay Shin Anthony, sakay Michelle Villanueva, Alex Puentes. Ara sila tanan hilira. Si Jerome Lipanya ginatamyaw ni Rosalie Elizalde mayong hapon kuno. Pag man dira nga pagmonitor. Sige, check ta na report una live gikan sa Kapitolyo Provincial. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden may hapon. Action na Eric in-dismiss ang Sandigan Bayan. Ang kaso batok naman kay Anay Silay City Mayor Jose Ote Montelibano. Kag 27 kay Ivan pa ang utaman sa computerization program nga kung madumduman ginbakal ini sa tong tuig 2008. Pero kay Attorney Cara Amy Codelco, isa sa mga respondents kag Anay City Legal Officers ng syudad, sinigid lang nga agar kainas ang agak siya na rin patigayon ang online promulgation kundiin kin-acquit sila ng mga respondents. Dugang pa na sa resolusyon nga wala na pamatud-an sang prosecution ang tanan nga ginaligar sang duha ka pribado nga tagreklamo nga lunsay nagtaliwan na ti madumduman tuig 2008 sang ginbakal sang LGU sang silay sa pagpamuno pa ni Montelibano ang computer integrated system balor 18 milyones pesos nga tugtog karon ti amo pa ning ginagamit sang syudad. Palayag pa ni Codelco nga isa ka tuig matapos ginpasaka ang kaso nga sa Graft Court, nagpagwa man sang report ang Commission on Audit na wala sang pagpalapaw, wala sang anomalya sa presyong natabo sa siningat proyekto, apang wala na sang may mahimo bangod nagsaka ini sa Sandigan Bayan ang kaso. Nagpasalamat si Montelibano, Codelco kag iban pang respondents na na-dismiss ang kaso matapos naman ang napulo katuig. Samtang action Eric Noy update na lang kay wala gid lamang madugay na istorya naton si San Carlos City Mayor Rene Gustilo kag na kita update action na Eric
kay kung madumduman nagligad nga adlaw gin-lockdown ining City Home subdivision dito sa Barangay 5 sa among syudad. Bangod may mga nagpositibo. Ti uraw na initially 3 to Action Eric ang nagpositibo bangod ginakabig inigali nga local transmission bangod nga tindira man lang sila kag initially allegedly halin ni sa Oriental ining 3 Action Eric nga nagpositibo. So nag-attend pa ni sila sa homeowners meeting dira mismo sa may City Homes rason nga na contact trace Action Eric ang kapin 20 ka mga persona nga nagtambong man sa sambit nga meeting. So karon ang ginahulat amo ining mga resulta sa swab test giging patigayan sa 20 ka mga persona more or less kuno Action Eric kasi buwas maabot ining maabot ang resulta o magwa ang resulta kag sige na pangabay lang sa alkalde nga mangin negatibo lang sila tanan sa virus kay ti kung baga Action Eric subong daan para for sure na lang wala ang pansin ninyo mga otoridad nag-worry naman especially sa palayagaan sa Department of Health nga isa ka persona mahimo magpositibo sa duha iya ka variant sang COVID-19. Okay. Ang original gid nga COVID-19 kag ang ang UK variant nga COVID-19 Action Eric no that's why nga ginapahalong gid sang tanan nga mga LGUs ang ila sini nga mga pumuluyo wala laman sang importante nga kadtuan magpamuyong na lang sa tagsa nila ka mga puloy-an kag sa tanan nga oras magsuksok gid sang face mask kag sang face shield kag ipabilin gid ang ginatawag nga social distancing. So subong naman nga nagapadaan sa gihapon ang pandemya wala pa sang COVID-19 vaccine dapat talungan sa gihapon gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboto. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon natin na po sa live report gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa ilhuan naman ang update report gikan sa New Government Center. City Health Office padayon nga nagapila sa magirikanan nga pabakunahan. Ang ila sili kabataan kontra sa folio kag tipdas. Yarin detalye. Line number 3, Action Art tayo po. Action Art, good afternoon. Good afternoon, Action Eric. Ang balita nga ang apelasyon diri sang City Health Office karon pagi kay Dr. Edwin Miraflor Jr. Nga tani ang Bacolod non maginikanan magkooperar man since nga ari pa man lang kita sa first week pero doka tigaw gid Action Eric sang nangin outcome bala no sanggin patigayon nga vaccination program para sa polio kag tipdas kay ang Bacolod City mga 50,000 ang target nila nga mabakunahan sa sulod sang 3 kadlaw mga 3,000 lang ang nagkadto sa mga sentro. Jesus. Di siling ni Dr. Miraflor siling niya importante ini kay kun nga ang ginakampanya gid sa DOH may mga cases sa iban nga mga areas sa Action Eric sa palibot sa pungsod nga may pagtaas o kung may mga cases sa polio mo. Okay. Hining polio tanining di na ni ma-experiensyahan bala sang tagsa ka mga miyembro sang pamilya kung may ara lamang sang depensa paagi sa pagpabakuna sa kabataan. Di siling may tempo pa man until February 28 o last day siling February nga pwede pa kamo makapadulong sa mga sentro ninyo dira. Okay. Kay ang isa ring gintugyanan amo ini ang mga BHW at mga health workers sa barangay nga mo gidang nagakonvince kan kapadulong sa tagsa ka mga panimalay. Yari si Dr. Edwin Miraflor
Junior. Target na mabakunahan is 50,000. More than 50,000 sa aton mga bata nga 59 months and below. Kani ka aton nga target since February 3 nga data ta, mayroon lang ta sobra sa 3,000 ka mga bata pa lang na immunize. Pantagid, invite tagid, encourage ta nga aton nga mga ginikanan nga mabakunahan ng aton mga bata 59 months and below. Ang aton nga supplemental immunization activity ginimo in isang DOH kay tungod sa mga breakout na nagkalatabo sa different parts of the country. Tagaan ni importansya, tagaan ta oras nga dalo ng aton nga mga bata sa aton nga mga health centers kay makabakunahan sang measles, rubella, kag polio. Amo na action Eric. So sa mga ginikanan may tiempo pa. Ang importante bilang magpadulong kamo sa mga sentro sa inyong barangay. Ang health protocol, ang ginapatuman, ang pagpasiguro bala sa seguridad man sang Iloy kag amay mandra kag kabataan dapat sundon gid action Eric. Amo na balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, action art tay hupon una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksarat tayo po report gikan sa New Government Center. Amo na panamaga sa ato sining City Health Officer sa syudad sa mga ginikanan inyo ini obligasyon ha nga pabakunahan sang polio kag tipdas kontra polio kontra tipdas ang inyong mga kabataan. Dalo lang sa mga barangay health center ninyo. Hindi na kamo magpatumbaya kay kabudlay nga ang kabataan magkasakit. Pamagi ini nga mapunggan taman natapikan sang polio tipdas ang atong kabataan ti amo ini ang rason ko nga ang ginalonsay sa Department of Health dapat ang mga gagmay at kabataan mabakunahan gid kontra polio kontra tipdas. Dapat ang atong kabataan ma-sustain ta nga mangin healthy because health is wealth. Ang ikayong lawas manggad. Masimula nila nga bisan pigado lang ta kung may tabalatian do kanami lang sa ato pagsinalayo at least suna libre ang giho mo. Ang importante gid nga sa kabataan pa lang adaan kipinsahan ta na sila na magkasakit. May hapon nila kay Jenny Oseser sa Hong Kong sa kay Manjo Arnejo mayong hapon nyo dala sa imo sa kay Cram Yiled si Guillermo Clarito kag tatay Fred Madrid ginatamyaw gid ni Alex sa Montesa mayong hapon gid sa kay Mera Salodares Locton ara siya Kingdom ni Agartha Saudi Arabia. Si Joseph Garganera at pa-check attendance man sila ni Dinsky Villadar Morales. Romy Agsa mayong hapon kay Benji Galvez. Sa Quezon City ara si Armando Saison Guevara Jr. Araman si Elisa Daniel Dicena Dunlao kag si Johnny Aligia no ga monitor gid sa to no Aligia family dira sa Tumulak pamilya Poro Chilin ga monitor gid sa to si Edwin DB Gonzales may hapon gid kay Shen Anthony Tomas Brunula may hapon sa kay Lacson Chloe de la Paz sa kay RR Toparan Montua Rehinyo may hapon gid naga-monitor sila sa ato no. Salamat gid sa inyo sa nga padayon nga suporta kag wala untat nga pagmonitor diri sa inyo para tutunan. Kay Maylin Osano mayong hapon gid ga monitor man si Soset Lucero kag si Homa Lumina Jonathan Beya and family mayong hapon gid Bing Manoho ara sila tanan ga kuan gid ga hilira kag pa-check attendance sila kiti para kulo kompleto kuno ang ila sini nga kahaponanon. Pamilya Flores kag Rizaga kinatamyaw gid ni Sir Jig mayong hapon lang sino ni Sir Jig way kita da ara matik na
Ikaw pa, Sir Jigs. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 5:47. Dugangan ta ang aton sining mga action balita. Pagkatapos lang sa aton importante, dugang pa nga mga pahibalo. Pride Bar Blue. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Pabalik din sa ato kapag pagkalagat may hapon dira kay John Alonsagay sa area sang Barangay Karumangan, Bago City. Elizabeth Malaca Gamala, Jose Moncaltorilla, Merly Gonzaga, may hapon din kay Emmy Esmeralda Dolido, Ibonibot Sir San Germany, may hapon ha, sa kay Toto Jonathan Bea, sa kay John Roberto Nanet de Dioso Sr., sang Damam Saudi Arabia naga-monitor gid sa aton sili nga pangalagad. Salamat gid sa iyo dira nga pag-monitor kag pagpamati. Balikan na si Action John Diaz sa Patrol 2 sa isa nga follow report. John, please come back. Actually, nagpatigayon sa isa ka COVID-19 vaccination plan simulation exercise sa Bacolod Emergency Operations Center sa lamang hapon diri sa area sang Villamonte Covered Court sakop sa Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. So kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia amo ning pilot simulation exercise nga patagayon noon diri sa may Bacolod bilang preparasyon kung pagpanghanda abi no sa pag-abot sang bakuna ginalauman nila nga sa bulan sang Hulyo katagin man na bakuna diri sa may syudad sang Bacolod para masuguro na ang vaccination action ereka. So kay Lunardia of course isa ini ka maayo nga pagpanghanda kay tinaybaluan ang syudad sang Bacolod ang nagpicure o kung nagbakal na sa nga bakuna gikan sa AstraZeneca Pharmaceuticals of Philippines Action Ereka. Ambal rin ni Lunardia tiko mo nga sigurado na gid nga may bakuna nga maabot ang sunod nga tikang dre preparasyon na gid lang nga dapat preparahan kung paano patigayunon ang vaccination kay hindi simple action mo according diri sa iya damo sang dapat nga
konsiderar damo sa dapat nga i-plastaron ang case nga sa nga mga matabakuna man mismo. Kay ti ang kakatabo sinadra may proseso gid nga sundon. So kay na nagagin-plastar man to ang proseso kun ang sistema nga gindihon sa Emergency Operations Center halin sa pagsulod pa lang sa area to post vaccination action ereka gin-plastar man dito kay na no ang pagbakuna may ginabaga ito block dito nga bakuna action ereka ang ilang nga bakuna nga gingamit flu vaccine no ginaklaro nila nga hindi na siya COVID-19 vaccine pa flu vaccine saya pero hindi niya makahalalit kay proven kag adapted na ini nga bakuna action ereka galing kay para lang nga mapakita gid nga amo ginang ito nga simulation exercise kinanglanon sang bakuna nga itublok dito sa mga volunteer. Actually, 50 tanan kabilog ang nag-intra kay na dito sa simulation exercise and tanan pati ang mga kadabla ng minuto nga nagasulod ang isa ka pasyente kung nagpabakuna ginatayman nila action direct kaya badri sang EOC gusto nila makitaan kung ano kadalawig ang proseso tugtog sa post-vaccination. Wala labot, actually, nga nagpabakuna ka na dara, hindi bot sa lingon nga okay ka na. Kinanglan mo na isang 72 hours nga observation period, lang taon mong kamintangan nimo. Amo na ang rason kung nga kayo na digto, gin-simulate man, kung inabay kaso por kaso, may maglain pamatsyag, pila ka minutos ang kinanglanon sa isa kayo sa ambulance, tugtog dalon sa action direct sa ginatawag na rin nga ospital. So, mo na kinanggin pang simulate digto, pero ang balda rin ni Lorodia, may mo nga man mga sunod pag nga simulation, no, katugtog na perfect din ang sistema sang vaccination plan. Halin kita sa to sa malubha nga kemtangan nga kadamo-damo sa aton nga coronavirus cases. So, of course, wala naman ta sang kadtuan pa kundi vaccination man lang gituro. Unless may ara pa mga suggestion iban. Pero that is universal. Kag at least isa ka bintaha nga dako sa Bacolod amo nga nakakontrata na kita sa AstraZeneca upod sa mga dagko nga syudad may assured supply kita. Okay, may iban nga LGUs nga as early as yesterday sa amon nga even a city like Legazpi City as big as that is still grouping for supply of vaccine. So, ang ato na gilang konsentrahan nga kinanlan mag-abot ng vaccines ngayon na ready na kita mag-kurso sa vaccination program natin. So, bisan si Mayor Isko Moreno kahapon siling sa amon nga General Assembly sa LTP nga kinanlan liwat-liwat po mugit kay may ara gina kita problema. Pero I hope that will be less and less today. Kasi ang amon niyang philosophy para siniit, practice makes perfect. Actually, kabatian si Bacolod City Mayor Evelio Lunadia sa ating interview dito mismo sa ginpatigay ng simulation exercise din nga po sa may Villamonte Covered Court, Barangay Villamonte, Sulat, Bacolod. Ang iban pwede karon nga mga panumdom, lakip na ang halin sa EOC, kung ano din matabo action like for example, kung magabot ng bakuna, dinibutang occasion kay iba, pag dapat tandaan kang tanan sa COVID-19 vaccine, mabatian din sa pila ka mga public affairs program sa action so Bacolod. Kato talang nga maka-action sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian natin sa gyapon libot sa Bacolod Action John Diaz o nasulta na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon dyan, more development kag dugan sila ka detalye karon sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Ang dugan sila nga mga update kag pagpatikayon sa simulation exercise sa pagpamakuna.
ang kwanda ang importante da ang ano na ang mabukunahan ka sa COVID-19 no. Ayos, sige, gusto ko pa simpo ko lang alang na. Action report after edition, Biyernes ka presentation, bagat ako pinibalik ini buwas. Same time, same station. Ato sila patrol na unit reporter sa action karang pangalagan karong gabi. Action Art Hopon, Edi Raboso, Action Jan Diaz, Action Niño Buguidang atong kapiloto sa Patrol Crossword Patrol, sa News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup din sa itong IT expert Sir El Ray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Syudad Sagbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinubaya, Tal Osla, Cody Tripomario, pero kita may katakaroon alas 10 to alas 11 Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanong, isang salamat gid sa inyong pagpamati. Tubtubwas, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon